mga kauturan sa siningation, mag-opdanay naman kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga makita sa 2 Timothy chapter 1 verses 11 pakadto sa 14. Kag akon diri anay pagabasahon sa balaan kasulatan kag diri nagasiling sa hiligaynon nga Bible. Ginpili ako sang Dios sa pagbantala sang maayong balita, subong isa ka apostol kag manunodlo. Tungod sini ginaantos ko ini nga mga butang, pero wala ako nagakahuya sini, kay nakilala ko ang akon ginasaligan, kag pat-od gid ako nga sarang niya mabantayan ang iya gintugyan sa akon tubtob sa sadto nga adlaw. Timoteo, tumana ang akon maayo nga ginatudlo sa imo, subong imo sulundan, kag tipigi ang pagtuo kag pagigugma nga nangin aton sa aton pagiusa kay Hesukristo. Tipigi ang maayong mga butang nga gintugyan sa imo paagi sa kahom sang Espiritu Santo nga nagapuyo sa aton. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag ini nga bahin sang balaan nga kasulatan. Sulat ini ni San Pablo sa kay Timoteo nga iyang disciple. Ginatudloan niya si Timoteo sang mga nagakabagay nga buhaton. Si San Pablo amo ang nagamaestro, kag ang iya ginatudloan amo si Timoteo, kag ang aton karon pagatun-an amo ini ang bahin sang ginsulat ni San Pablo pakadto kay Timoteo. Kag ang apat ka mga verses aton karon makita ang mga dalagko nga kamatuoran nga ginhambal ni San Pablo kay Timoteo, kag dapat man nga makuha naton subong, kag dapat nga aton man sundon subong ang ginatudlo sang Dios paagi kay San Pablo. Ang una diri nga bagay, kag makita nimo ini sa bersikulo 12, ang siling ni San Pablo, siling niya kay Timoteo, kilala ko ang akon ginasaligan. Kilala ko ang akon ginatuuhan. Ang ginasiling niya diri nga kilala niya amo si Ginoong Hesukristo. So nagsiling gid si San Pablo kay Timoteo nga kilala niya gid si Kristo. Ang Kristo nga iya ginatuuhan o kon ginasaligan. Kag aton pagid talupangdon subong kon sin-o gid si Kristo nga ginasiling ni San Pablo nga kilala niya gid sing maayo. Okay? Halin sang una tubtob subong, ang mga tao nagakalain-lain ang ila aton pagkilala kung sin-o gid si Ginoong Hesus. So ang aton paninghuaan karon nga tion, amo nga aton patihan kung ano ang ginhambal ni Kristo sa iyang kaugalingon, kung sin-o gid siya, hindi kung ano ang siling sang mga tao na nungod kay Kristo. Ang aton talupangdon subong amo ang pagkilala ni Ginoong Hesus kung sin-o siya. Kag ang pagkilala ni Kristo siya ang kagalingon, amo mana ang aton batonon subong, kay si Kristo wala nagaputig, kay ginapahayag niya sa mga tao kung sin-o gid siya.
Madamo na nga mga tinuoy nagkari si Kristo, ginlansang nabanhaw sa amo nga kalawig nga mga tinuig ang mga tao halin sa una tubtol subong lain-lain ang aton pagkilala kung sin-o gid si Kristo. So aton gamiton ini nga panahon pagi sa pagbulig sa banal nga kasulatan agod nga aton matalupangdan kag kun makilala nason siya sang gusto then sundon kag saligan naton siya. Primero makita naton sa Mateo Kapitulo 16 halin sa 13 pakadto sa 17. Ini nga istorya nagahambal nanungod sa tong tion nga gintipon ni Jesus Christ ang iyang mga gintuton-an. Sang nagtililipon na sila, ginpamangkot sila ni Kristo. Ang mga apostles ginpamangkot ni Jesus Christ. Silin ni Kristo sa ila amo ini, ano ang siling sang mga tao nanungod sa akon? Sin-o kuno ako siling sang mga tao? Nagsabat si San Pedro, siling niya, Ginoo, siling sang mga tao, ikaw kuno si John the Baptist. Ikaw kuno si Jeremiah, ang propeta sa Old Testament. Ikaw kuno si Elijah. Kag nagsiling pagid si San Pedro, siling sa mga tao, ikaw kuno isa sang mga propeta. Ang mga propeta sa Dios sa Old Testament, amo ina nagadulong sang mensahe sang Dios sa mga tao. So ang siling ni San Pedro, nagsiling ang mga tao palibot nga ikaw kuno isa sang mga propeta. So lain-lain gali ang pagkilala sang mga tao kung sino si Jesus Christ sadtong tion nga diri pa siya sa dota, nga wala pa siya nagbalik dito sa langit. So si Kristo nagsiling kay San Pedro o kon sa mga apostles, di amo gali ina ang siling sa mga tao kung sino ako, pero siling ni Jesus Christ para sa inyo, sino ako. Kag si San Pedro nagpadayon sa pagsabat, sinya, Ginoo, ikaw amo ang Kristo, ang anak sang buhi nga Dios. Okay, amo nang sabat ni San Pedro. Ikaw si Kristo, ang bata, ang anak sang buhi nga Dios. Kabalo ka pagkabati ni Jesus Christ, sina, ano siling niya? Siling niya kay San Pedro, ina nga kamatuoran, wala ginpahayag, ginreveal sang mga tao sa imo. Ang Amay sa langit, amo ang nagpahayag sa imo, sina nga kamatuoran. Kung sa aton pa ang silin ni Kristo, insakto ang imo ginhambal, San Pedro, ina ginpahayag sang Dios sa imo nga kamatuoran. Okay, ano gali ang pagpati ni Kristo siyang kaugalingon sang diri pa sa sadota? O si Kristo nagakilala nga siya amo ang anak sang Dios nga buhi. Nabalaan ni Kristo nga siya anak sang Dios. So sandiri si Kristo nagakabuhi sulod sa mga 33 katuig, nabalaan ni Kristo nga siya anak sang Dios. Amo inang natingalahan sa mga tao, halin sang una, kung maghambal si Kristo, kag nagapanudlo siya, nga halin siya sa langit, kag anak siya sa Diyos, kay man ang pagkilala sa mga Hudiyo sang una,
nga ginatudloan niya ang ila pagkilala nga si Kristo tao gid lang, anak ni Mary, Virgin Mary, kag ni Joseph. So kung magsiling si Kristo nga anak siya sang Dios, nabudlayan sila sa pagtuo kag pagpati sina. Pero karon aton iapatihan ang ginahambal sang Bible. Kay man ang ginahambal sang Bible amo ini kag naga-confuse kita nga nagatudlo ang Bible sa aton nga si Kristo matuod-tuod nga anak sang tao kag si Kristo matuod-tuod man nga anak sang Dios. So si Kristo anak sang Dios kag anak siya sang tao. Amo ina ang matin-aw yung ginatudlo sang Bible. Pero hindi lamang naton paglimitahan ang aton pagkilala nga si Kristo anak gid lang sang tao kag tao siya. Kay si Kristo diri sa istorya nila sa San Pedro nagakilala kag ginbaton niya nga husto ang ginhambal ni San Pedro nga siya anak sang Dios nga buhi. Kung anak si sang Dios, so therefore Dios siya. Kay kung ang tao magbata, ang tao niya, ang bata niya, tao man. Katulad sang karbaw, kung magbata siya, ang iyang bata, karbaw man. Kung ang kanding magbata, ay ang bata, kanding man. Kung ang Diyos magbata, siyempre, ang bata niya, Diyos man. Amo ina si Kristo. Na ginatawag, anak sang tao, kag matuod man siya nga anak sang Diyos, kag Diyos siya. Mga kautoran, ang kamaturan amo ini, nga sang si Kristo nagkari, nagpakatao sa siningadulta, wala madula ang iyang pagka-Diyos. Kag makita naton nga na-record sa Bible ang dalagko nga hinimuan sang Diyos kag anyang mga hinimuan hindi mahimo sang tao lamang, mahimo lamang sang Diyos. Tungod kay nahimo ni Kristo ang dalagko nga mga binuhatan, so therefore paagi sa iyang mga binuhatan, makilala naton nga Diyos siya kag wala madula ang iyang pagka-Diyos. Sa malipot nga panahon, i-review naton jotay ang mga binuhatan ni Kristo. Si Kristo nag-ayo sang tanan nga klase sa mga balatian diri sa duta sang nagakabuhi siya. Ginayo niya ang bulag, ginayo niya ang bungol, ginayo niya ang apa, ang mga lupog, ginbanhaw ni Kristo 3 ka beses. Makita nimo sa Bible nga si Kristo nagbanhaw sang isa ka bata nga bag-ulang napatay. Si Kristo ginbanhaw niya ang bata sang balo nga ginayayunga na sa lungon pagkadto sa menteryo nga inuglobong. Si Kristo nagbanhaw kay Lazarus nga nalubong na bali 4 na kaadlaw nga ginlubong, ginbanhaw ni Kristo. Sa aton pa ang banhaw napatay na nga ginbuhi. Sino nga tao ang makahimo sina? Sino nga maalam nga doktor ang makabuhi sang patay? Si Kristo gid lang, ina nagapamatuod nga siya anak sang Dios kag Dios siya tungod sa mga dalagko nga binuhatan nga iya ginhimo. So ang aton pagtuo subong katulad kay San Pedro, makasiling man kita nga si Kristo amo ang Mesiyas kag siya bugtong nga anak sang Dios nga buhi. Ang kadua nga aton makita diri nga si Kristo mismo nagapahayag sa iya kaugalingon, hindi nga sugid lang sa iban, kundi siya mismo nagapakita kag nagatudlo kung sino siya. May isa kation nga si Kristo nagpanlakatan upod sa iyang mga followers. Nagkadto sila sa Galilea halin sa Juda kag nag-agi sila sa lugar nga gitawag Samaria.
Pero sadto nga tion ang mga taga Samaria kag mga Hudiyo nagainaway sila. So si Kristo ginakabig nga rasa sa mga Hudiyo kay bata siya ni Joseph kag ni Mary subong mga Hudiyo. Pagagi na dito nakaabot sila sa lugar nga gitawag nga Sikar, dito may bubon odto adlaw na sadto nga tion si Kristo nagpungko dito sa bubon, dugay-dugay may babae nga nag-abot nga matimba sang tubi, kag si Kristo naghambal sa iya. Nya paim na ako. Ang siling sang babae nga mangayo ka sa akon tubi, kay ikaw Hudiyo, ako iya taga Samaria, di kay gilinaway sila mo. Si hindi maghatag ang babae tubi, kay kontrahanay sila. Si Kristo naghambal sa iya. Sila ni Kristo sa babae dito sa bubon. Niya ko nakakilala ka lang, kung nakahibalo ka lang kung sino ang naghambal sa imo, paim na ako, tani, mangayo ka sang tubi sa akon, tubi nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sila ni Kristo sa amo nga babae ang nagainom sang tubi, halin sini nga bubon, pagauhawon liwat, pero ang tubi nga akon igahatag sa nagapangayo sa akon, hindi na pag-uhawon liwat. Nagsiling ang babae, nya Ginoo, hatagi ako sina nga tubi agod nga hindi na ko magbalik-balik diri sa pagtimba sang tubi. Siling ni Kristo sa iya, tawga ang imong bana. Siling sang babae, wala ako bana. Siling ni Kristo, insakto nang ginahambal mo nga wala ikaw sang bana, kay may 5 ikaw kabana-bana, kag ang ginapuyo mo subong hindi gani imong kaugalingon nga bana. So nabalaan ni Kristo ang iyang kabuhi. Tungod sina nagsiling ang babae sa iya, niya, Sir, siguro propita ikaw, kay nabalaan mo ang akon kabuhi. Kag nagsiling ang babae sa iya, kay pagkilala sa babae sa iya nga propita siya, siling sang babae, ang amon mga katigulangan sang una, nagatudlo sa amon, nga kami magasimba diri sa bukid. May simbahan sila dito sa Samaria. Pero kamo nga mga Hudiyo, siling sang babae, nagatudlo nga mga tao dito magsimba sa Jerusalem sa templo. Kagan sabat ni Kristo siya mo ni, babae, magaabot ang tion nga matudtod nga magasimba sa Dios, magasimba sa espiritu kag sa kamaturan, tungod kay ang Dios espiritu. Nagsabat ang babae sa iya, siniya ang makahambal lamang sina, amo ang Mesiyas nga ginatawag nga Kristo. Siling sang babae, kon mag-abot na ang Mesiyas nga ginatawag Kristo, siya amo ang makahambal sang matudtuod, kon diin magasimba ang tao. Nagsiling si Kristo sa iya, babae, ako ina ang ginahambal nimo nga Mesiyas, nga amo si Kristo. Nagaistoryahanay sila nga ang babae wala makahibalo nga ang ginapaabot nila nga Mesiyas amo na si Kristo nga iyang ginaistorya, wala siya makakilala. Si Kristo naghambal sa babae, ako ina siya ang ginasiling nimo nga Mesiyas. So nabalaan ni Kristo nga siya Mesiyas, kay amo ina ang ginahambal niya sa babae. Si Kristo nakaibalo nga siya anak sa Dios, kag nakaibalo siya
nga siya amo ang Mesiyas. Kabalo ka mga kautoran kung ano ang kahulugan sa ginasiling nga Mesiyas. Ang Mesiyas amo ina ang ginpili kag ginpromisa sang Dios nga ipadala sa dota agod sa pagluwas sa silot sang aton mga kalapasan. Amo ina ang Mesiyas. Ang Mesiyas amo ang ginpadala sang Dios sa pagluwas sa silot sang sala sang mga tao. Pero tungod kay nag-abot naman si Kristo, wala na kita nagapaabot kundi nagabalikid kita sadtong Mesiyas ang manluluwas nga ginpadala sang Dios sa kalibutan. So si Kristo ginako niya, ginbaton niya nga siya amo ang Mesiyas. Kung taton pa nabalaan ni Kristo nga siya amo ang ginpadala sang Dios sa sining kalibutan agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ang babae nagaistoryahan ay sila ni Kristo pero wala makakilala ang babae kag wala makaibalo ang babae. Ginpahayag, ginhambal ni Kristo sa iya nga ako ina ang Mesiyas nga ginapaabot ninyo nga magasugid sa inyo sang dalagko nga kamatuoran. So mga utod, hindi kita mag-confuse. Sa mga baba ni Kristo, mabatian naton nga siya nagahambal, nagapamatuod sa aton nga siya amo ang Mesiyas, ang bugtong anak sa Dios nga ginpadala sa sining kalibutan agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ano pagid ang dugang nga mabal-an naton nanungod sini nga kamatuoran? Kay man nagsiling si San Pablo kay Timoteo agon ma-refresh sa aton hunahuna, nagsiling si San Pablo kay Timoteo. Siling ni San Pablo, Timoteo, nakilala ko ang akon ginatuuhan. Kilala ko ang akon ginasaligan. So aton ini ginakot-kot nga kamatuoran subong agod nga makasiling man kita katulad kay San Pablo nga kilala gid naton si Kristo nga aton ginatuohan. Okay, sa John chapter 20 verses 26 pakadto sa 29. Ang istorya diri sa tunga naman ni Tomas kag ni Jesus Christ. Si Kristo napatay, ginlumbong kag nabanhaw sa katatlong adlaw. Sa nabanhaw si Kristo, nagpakita siya sa mga tao. Ilabi na gid sa iya mga apostles. Primero nga pagpakita ni Kristo sa iya mga apostoles, absent si Tomas. Si Tomas isa sang mga apostles ni Jesus Christ. Pero sadto nga tion wala si Tomas. Sang ginsugiran siya sa mga apostoles nga nakita nila si Kristo nga nabanhaw, ang siling ni Tomas amo ini, hindi ako magpati kung hindi ko mahikap ang mga pilas nga gisang lansang kag bangkaw siyang kilid. Amo ina ang siling niya. Amo ina karon ng mga tao nga mabatian naton nga magasiling, mapati na lang ako kung makita ako. Pero kung hindi na kung makita, hindi pa ko magpati. Mapati na lang ako kung may langit. Kung makita na kon, iban pa nga mga butang. To see is to believe. Suno sa ila. Amo ni Tomas, mapati na lang ko kung makita ko. Mabudlay na ang klase sang una-una. Nga kadamo sa mga bagay nga na nakita nimo o kung wala mo makita,
pero matutuod nga ara. Wala mo makita pero tutuod nga ara. Okay? Katulad abi isang hangin. Wala si nakakita kung anong hitsura sa hangin. Pero makita mo gid kang mabatyagan mo nga may hangin kay man nagahuyop sa lawas mo. So hindi ka makasiling nga hindi ka magpati kung wala ka makita. Amo ni si Tomas. Pero ikadwa nila nga pagtipon, ginsirhan nila ang balay, nagtipon sila, ara na si Tomas. Si Kristo nagulpi sulod, kag nagsiling si Kristo sa ila, ang kalinong manginyara sa inyo. Kag ginabala niya si Tomas, Tomas, hindi ka magpangduwa-duwa, ihikap ang imo makamot sa pilas, sakon kilid, kag sa mga agi sang bangka, sang mga lansang, sakon mga kamot. Kag si Tomas naghikap. Paghikap ni Tomas sang mga pilas sang lawas ni Kristo, kabalo ka kung anong siling ni Tomas, 2 kapulong ang iyang ginmitlang. Siling niya, Ginoo ko kag Diyos ko. Amo na ang ginahambal ni Tomas kay Kristo. Anong ginahambal ni Kristo sa iya? Nagsiling bala si Kristo kay Tomas nga, Tomas, sala ka, hindi ako Ginoo kag hindi man ako Dios. Ang ginhambal ni Kristo sa iya amo ini, Tomas, karon nagkilala na ikaw nga ako Ginoo kag ako Dios, kag ako nabanhaw tungod kay nakakita ka sa akon. Bulahan ang wala makakita pero nagatuo. Amo ina ang ginhambal ni Kristo sa iya. Kung sa aton pa ang ginhambal ni Tomas nga si Kristo Ginoo kag Dios, insakto kay man ginbato ni Kristo nga siya Ginoo kag siya Dios. Kung sa aton pa sa matag nga paghambal, si Kristo nakahibalo nga siya Ginoo kag siya Dios tungod kay ginbato niya ang ginmitlang ni Tomas sa iya. So amo ni mga matinaw nga mga bagay nga ginpahayag mismo ni Kristo sa aton. Nga ginpahayag man niya sa iyang mga katawhan sang una, sang siya nagapanudlo. Ginpahayag niya kay San Pedro nga siya anak sang Dios nga buhi. Ginpahayag niya sa babay nga taga Samaria nga siya amo ang Mesiyas, manluluwas ang ginpadala diri sa kalibutan. Ginpahayag ni Kristo kay Tomas nga siya Ginoo kag siya Dios. Amo ina ang patihan naton subong. Kon magtuo kita sina nga kamatuoran, mas mahapos sa aton ang pagsalig sina nga Kristo kag pagsunod sa iya tungod kay nabal-an naton katulad kay San Pablo. Nabal-an akon, nakilala ko kung sino ang akon mga ginatuohan. So kilala niya si Kristo, kag kilala man naton ina subong, ina nga Kristo, amo ang aton patihan, kag aton sundon, kag alagaron naton siya. Kag dugang pa sina, ginpahayag ni San Pablo kay Timoteo, nga iyang estudyante, nga siling niya, ini nga Kristo nga nakilala nakon, amo ang nagpili sa akon. Okay? Ang Diyos amo ang nagpili kay San Pablo. Ginpili nga mangin ano. Siling sang Bible, ginpili sang Diyos si San Pablo nga iyang apostol. Kung sa aton pa apostol, ginpadala agod magwali sang mayong balita. So ang Diyos amo ang nagpili sa iya agod ipadala sa mga tao sa pagtudlo sa mga katawan.
Ano pagid ang siling ni San Pablo? Siya ang nagpili kag nagpadala sa akon sa pagwali kag pagtudlo sa maayong balita. Mga kautoran ang kamatuoran ginpahayag diri nga ang Dios amo ang nagapili sa mga katawhan sa pagbantala kag pagtudlo sang maayong balita sa iban. Si San Pablo patay naman. Ang mga 12 ka mga apostoles patay na silang tanan. Kita na lang subong ang mga buhi nga mga Kristohanon. Ato na ni subong panahon gintungtong ini sang Dios sa aton mga abaga ang pagpadayon sa pagbantala kag pagtudlo sa mayong balita sa iban nga mga tao agod nga sila makabati, magtuo kag makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. So padayono naton ang ginsugdan ni San Pablo, ang ginsugdan sa mga apostoles kay kita subong amo ginsaligan sang Dios pagbantala kag pagtudlo sang kaluwasan sang mga tao paagi sa pagtuo kay Ginoong Hesus. Ano pagid ang sunod? Tungod kay ginpili siya sang Dios kag ginpadala sa pagbantala pagtudlo sa mayong balita, nagsiling si San Pablo, amo ini nga nagaantos ako subong kadamo sang iya mga ginaantos, kadamo sang kabudlayan nga iyang ginaatubang. Ina tungod kay kadamo sa mga tao nga nagapangakig sa iya kung iyang hambalan sang mayong balita na nungod sang kaluwasan. Ang mga tao nagapangakig. So siling niya, amo ini ginaantos na akong subong. Kung sumahon naton ang mga pag-antos ni San Pablo, tama gid kadamo. Kag makita nimo ini sa 2 Corinthians chapter 11 verses 23 pakadto sa 33. Tira makita nimo ang madamo nga klase sang mga pag-antos ni San Pablo tungod kay nagmatinomanon siya sa pagbantala sa mayong balita. Ang siling ni San Pablo amo ini, sinya bali 40 ako, 40 kahanot ang akon ginbaton halin sa mga kamot sa mga Hudiyo. Ginhanot siya, daw bata nga jotay nga hanuton nimo sang lipak o konstik. Kag siling pagid ni San Pablo, katatlo ako ginbakol sang mga Romanhon. Lain man yung hanot, lain man ang bakol. So ang hanot iya siling nimo mamag-an lang niya nga lipak. Pero ang bakol iya dalagko na 2x2 na igoro gina lampos gina bakol siya. 3 kabisis ginbakol siya sa mga Romanhon. Nga tungod bala kay may sala siya? Wala, tungod kay nagmaisog siya kag nagmatimanon sa pagbantala sang maayong balita. Kag siling pagid ni San Pablo, kadamo kabisis nga ginpriso ako sa prisuan. Kung sa bagay, sa siningation sang pagsulat ni San Pablo kay Timoteo, na priso ini si San Pablo dito sa Roma. Kag peligroso ang iyang kabuhi sini ni San Pablo kay sadto nga tion may isa ka leader sa Roma nga tama kapintas nga iyang ngalan si Nero. Kag si Nero nagahimo sa mga butang nga hindi mayo dito sa Roma kag ginapabangod niya sa mga Kristohanon. Ilabi na gid si San Pablo. Ginasunog niya ang dalagko nga building dito sa Roma kag ginapagwa niya nga ang mga Kristohanon amo ang nagasunog sa dalagko nga building. Kabangdanan nga San Pablo ginpriso kag nahangpan ni San Pablo
nga dali na lang siya mapatay kay ginapanagupnop niya nga ipapatay siya ni Nero ang tao nga Romanhon nga tama ka pintas. So ginsulat ni Pablo kay Timoteo, siling niya, Timoteo, nagaantos ako subong diri sa sulod sang prisuan. Tungod kay ako ginpili sang Dios sa pagbantala sang mayong balita kag maisog siya sa paghambal sa mga tao na nungod sang kaluwasan sang ilang kabangdanan nga nagantos siya didto sa prisuhan. Mga utod aton man tanahon subong, kay man ang Dios wala man nagatudlo sa aton nga kung Kristohano na kita, tawhay na ang tanan. Wala nagatudlo ang Bible sina nga kung ikaw magtuo kag magbaton kay Kristo, wala na'y gutom, wala na'y balatian, wala na sing kabudlayan. Hindi. Ang Bible nagatudlo sa aton kagini makita naton sa balaan na kasulatan kag siya naghambal sing subong sini. Si Kristo sa John 16:33 siling niya, sa akon may kalinong kamo. Siling ni Kristo sa mga tao, sa sini nga kalibutan may mga madamo kamo nga mga alantoson, pero magpakabakod kamo, siling ni Kristo, gindaog ko na ang kalibutan. Kag nagpadayon si Kristo sa paghambal kag sa pagtudlo nga nagasiling, bulahan kamo kung ginabutang-butangan kamo sang mga malain nga mga bagay tungod kay kamo nagaalagad sang Dios. So ano ang panawag sang Dios sa mga tao nga nagatindog sa kamatuoran, nga nagaalagad sa Dios, pero ginadaog-daog sila, ginapasipalahan sila, sang iban siling sang Ginoo, bulahan kamo, kay kamo nagaalagad sa akon, bisan pa nga kamo ginapasipalahan sang mga tao. So ang mga tao nga nag-antos sa mga kamot sang kaaway nga ginhagamhan ni Satanas, ang panawag sang Dios, sina ang mga tao bulahan. Ang lain kung ginadaog-daog kita sang iban nga mga tao tungod kay nakahimo kita sang sala. Ang bulahan amo ang mga tao nga gina-persecute sang iban tungod kay maisog sila nga nagatindog kag nagaalagad sa Ginoo. Ang siling sang balang kasulatan amo ini nga ang tanan nga mga pag-antos sa mga Kristohanon sa sini nga kalibutan hindi makumparar sang himaya nga igahatag sa Dios sa iyang mga katawan sa tion nga didto na kita sa langit. Kay man ang aton mga pag-antos subong, temporaryo lang ina, malipot lang ina, pero didto sa langit, pagabuslan ina sang Dios sa walay katapusan nga himaya, nga iyang ginahatag sa iyang makanakan, nga nagapadayon sa pag-alagad sa iya, bisan sa tunga sang mga problemas. Kag ini nga Dios ginasiling ni San Pablo kay Timoteo, siling ni San Pablo, kilala ko ang Dios nga akon ginasaligan, kag ini nga Dios nga amo si Kristo, masaligan gid sang tanan nga akon ginatugyan sa iya. Anong gintugyan ni San Pablo sa kay Kristo? Kag nagasiling siya nga ini nga Kristo masaligan sang tanan nga akon ginatugyan sang iya. Mga kautoran,
ang Bible nagatudlo sa aton nga kita nga mga tao may lawas, may kalag, kag may espiritu. Sa aton lawas dira nasulod kag nagaistar nagapuyo ang kalag kag espiritu. So ang kompleto nga tao may lawas, may kalag, kag may espiritu. So si San Pablo gintugyan niya sa kamot ni Kristo ang bugos niyang kabuhi, ang iyang lawas, ang iyang kalag, ang iyang espiritu, gintugyan niya dira sa may gugmaon kag gamhanan nga kamot ni Kristo, kag nagapati siya 100% tungod kay gintugyan niya kay Kristo ang bugos niyang kabuhi. Ina mga Kristo masaligan nga magatipig siyang iyang kabuhi bisan anong kahimtang siyang pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Si San Pablo nagasiling kagini makita nimo sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21. Siling niya, para sa akon ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang kamatayon amo ang pagdaog. Hindi mo mapauntat inang klase sang tao sa pag-alagad sa Dios kay ang iyang pagkilala amo nga ang kamatayon, kung mag-abot na ang kamatayon, di nagdaog na siya, hindi nga kapertihan. Mga utod amo ini, ang isa ka tawo nga wala dira kay Kristo, ang kamatayon kalaglagan didto sa linaw sang kalayo sa impierno. Pero sa mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, ang kamatayon kadalagan tungod kay magapakig-upo siya sa Dios didto sa langit sa walay katapusan. Amo ina nga nagsiling si San Pablo, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag kamatayon amo ang pagdaog. Kag amo man sini ang ginahambal sa John chapter 10 bersikulo 27 kag 28. Dira ginpahayag sang Bible nga si Kristo masaligan, kag ang tanan nga gitugyan naton sa iya masaligan nga indi gid madula. Kagamoy ni ang ginhambal sa John chapter 10 verses 27 pakadto sa 28. Siling ni Kristo, kilala ko ang akon mga karnero. Kag siling niya, ang akon mga karnero nagasunod sa akon. Kag ang sugpon sa 28 nagisiling siya, ginhatagan akon sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang ginhatag sang Dios eternal life, hindi nga kabuhi nga isa lang katuig, dua lang katuig, kay man didto sa langit magapakig-upod kita sa Dios sa walay katapusan. Ina tungod kay ginhatag niya sa aton amo ang eternal life sa iyang mga karnero, kung sa aton sa iyang mga kanakan, sa mga nagkalaluwas, ang ginhatag niya kabuhi nga wala sing katapusan. Ano pagid? Sili niya kag indi nagid sila madula. Si Kristo ang maayong manugbantay. Ang iyang ginabantayan, iyang karnero, ang iyang mga kanakan. Kag nagsaad si Kristo nga kung itugyan naton ang aton kabuhi dira sa iya, nya hindi nagid sila madula, kay siya amo ang aton maayo nga manugbantay. Kagano pagid, siling niya, wala sing makaagaw sa ila
halin sa akon mga kamot. Mga kautoran, si Ginoong Hesus nga aton manuluwas, masaligan. Nakilala nakon siya, siling ni San Pablo. Siya masaligan sang tanan nga akon gintugan dira sa iya. Mga utod, gintugyan mo na lang munabala ang bugos mong kabuhi dira kay Kristo, lawas kalag kay Espiritu, kunina nahimo na nimo ang kuna kag bato na kag tuohi ang ginsaad sang Dios sa imo kag sa akon. Anong ginsaad niya? Sili gintagan nakon kamo sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi na kamo madula kag wala sing makaagaw sa inyo halin sa akon mga kamot. Wala sing makaagaw sa mga karniro sang Dios, halin siyang gamhanan nga kamot. Ina saad sang Dios sa iyang mga karniro. Wala niya ginsaad sa mga kanding, mga tao nga wala makabaton kay Kristo. Ang mga karniro nga gintawag diri sa Bible, amo ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga tagipusoon. So, kung ikaw nakabaton na kay Kristo, alagara siya sang maminatudlon katulad kay San Pablo. Pero kung wala pa ikaw makabaton kay Kristo sulod sa imong tigipuson, sa siningation bato na siya, itugyan sang lubos ang bugos nimong kabuhi sa iya, kay siya amo ang Dios nga aton manuluwas nga masaligan kag sarang makatipig sang tanan bugos naton kabuhi dira sa iya. Mga kautoran, madamong salamat, kagabay nga ang kalinong kag paghidait nga naghalin sa Dios, magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi.